Si Apostol Pablo nagtugon sa iyang sinulatan sa mga taga-Kolosas 3:18, mga asawa, magpakidalom kamo sa inyong mga bana. Kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, katulad sa paghigugma ni Kristo sa iya iglesia. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pag-review o kon pag-siding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros, Occidental Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kon hiligaynon nga version sa atong pagtuon sa aton leksyon sa kada semana. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunsun nga host. Kagari karon ang akong duwa ka mga resource persons nga permin ninyo nakita diri mga kauturan. Ang una na akong pakilala sa inyo, si Sir Sergi John Responte. Siya isa sa mga directors sa Cornerstone Ministry mga kauturan. Isa ini ka self-supporting ministry nga nagabulig sa bulaton sa aton iglesia. Subong ari siya sa CPAC kay nagakuha siya sa pagkapastor mga kauturan. Na-enroll siya diri sa School of Theology. Diyan, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Sagid ka, again, kalipay naman nga makatuon kita padayon sa aton nga lesson sining adlaw. Yes, and that's correct. Mga kauturan sa masunson, permin ninyo nakita and you have been blessed sa iyang pag-share, pagpakigambit sa atong discussion. Siya ang atong din sa School of Theology, mga kauturan, dire sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban, si Dr. Pastor Rafael J. Carado. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw gid no sa tanan naton nga mga tigpalamati sa tibuok Pilipinas kag bisan pa sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan. Ari naman kita sa aton leksyon 12 no kag aton naman tun-an ang isa ka matahom nga mga practical nga kinanglanon sang aton pamilya kag sa aton iglesia. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ara kita sa K5 News FM. Mabatian kita mga kauturan kada Bernes ang gabi alas 8:30, tub-tub alas 9. Kag ini mabatian hindi lamang diri sa Negros, mabatian sa Panay, sa Iloilo, sa Capi, sa Antique, sa Guimaras, sa Aklan, mga kauturan. Kag bisan pa dito sa Southern Mindanao. Kag sa bugos nga Pilipinas. Aton niduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Maluluyon kag langit mo namon nga may salamat gid nga ikaw pod namon sa siningation kabay pa nga manami naman ang magagawa sang diskusyon nga imo kami paggagamiton. Salamat sang influensya sang balaan nga espiritu sa ngalan no Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Sir John, aton basahon naton sadsaran nga teksto nga makita sa Kolosas 4 versikulo 6. Aton nga sadsaran nga teksto Kolosas 4 versikulo 6 nagahambal magpamulong kamo sa gihapon nga may bugay nga naunawan sing asin agod nga makahibalo kamo kung ano ang dapat nga pagsabat ninyo sa tagsa-tagsa. Yes, and that's it. Ang aton nga leksyon 12 para sa Marso 14 tubtob Marso 21, living with each other, ang pagkabuhi sa isa kag isa. Yes. Ini practical, Doc Crap, sa imong ginambal kayo.
Ang akon lang makita diri Doc Rap kay ibaya ang paglaygay ni Pablo because sa Israel, sa around Judah, ang mga nasyon niya, ang ila pagkabig sa ilang mga asawa, propiedad. Nga kung hindi na sila gusto, ibaligyan nila, ibaluan nila. But si Pablo yan naghambal nga palanggaan yung asawa. Do ang mga asawa magpakilalom sa mga bana, but higugmaan ninyo ang inyong mga asawa katulad sa inyong paghigugma, sa inyong kagalingon. Yes, Doc, ano pa ginangaton? Masapuan diri. So, diri no sa aton leksyon 12, hindi lamang ang pagigugma sa asawa, sa kabataan, sa Yes. co-worker, kaga sa iban pang mga malapit sa aton. Kay sumala pa sa introduction sa atong leksyon, the more kuno nga ang tao galapitay, naga-close, the more nga may mga maagyan sila nga mga Mga challenges. no sa ilang kabuhi. Yes. Kaga muna ang aton nga leksyon subong. So sa sining sa Sunday aton diri makit-ano ang isa ka tambag ni Pablo. Dumduman ko ni pastor nga teksto kay samtang ara ko sa buho sa una. Siling sang isa ka elder, siling niya, pastor, klaro gid man ang ginambal diri, di ba? Kung mag-agi ka sa dalan, di ba may subway? Oh, di kung subway, di ba, sa dalom kagagi. Oh. So, paghambal nga, submit yourselves to your husband. Parehas lang na siya nga subway, meaning sa dalom gid siya. Dalom ka. Oh, ang bana sa babaw gid. Yes. Oh, okay. Muna nga dapat kinanglan ang asawa magpaidalom gid sa bana. Yeah. Pero sa sinay nga semana ang aton leksyon no practical nga ang word nga submit does not refer to inferiority Yes. no sang correct. asawa. Kanami. No, but rather it is a will of the wife. Dapat may ara nga ginatawag bala nga kabubuton sang asawa nga i-submit niya. Yeah. Kag siyempre may sugpon ang teksto. Yes, Sir John. Ako hindi nakita, Dok, sa mala sa gihambal ni Dok Carado, nga usually common gini pastor nga question biskan sa simbahan. Yes. Nga mas labaw gid ang lalaki sa babae. Kag ang babae dapat magpaidalom gid. Pero diri sa Philippians chapter 5 22 submit. Pero sa 21 pastor ginhambal daw na ni Pablo nga husband and wife dapat both mag-submit sa Ginoo. Yeah. So hindi lang ang asawa kundi ang banaman kay Kristo. Sa akon din nakita pastor, actually isang pagtuon ko ni nag-research ko sa internet. Yes. Kung ano gid bala ang mga rason nga pirme ga inaway ang mag-asawa. Kung dito sa isa ka survey nga may ara 100 ka mga couple ang nag-interest ni pastor. Nagsulat kung ano ang mga napirmi nila ginaawayan sa ilang sa asawa urbana. Ang nakita ko is ining word nga condescending. Ining word nga condescending butsing ganon ginakabig sang isa nga mas superior siya kaysa sa isa nga mas maayo siya kaysa sa isa. Kag nakita ko sa aton lesson sa Corinto, sa Episo, sa Colossians, naglaygay gid si Pablo sini. Yeah. Kag isa na naturupangdan ko pastor, amo ni nga ang pagpaidalom gali sang asawa sa bana, hindi na original nga plano sang Ginoo. Okay. Kay nag-abot lang na ang word nga wife submit to your husband o kung ang desire mo maging sa imo bana tungod kay nakasala sila. Pero sa ginsuguran gid alalangay gid sila. Partnership, help each other. Helpmate gid ang isa. Oh, hindi yang kaysa mag-overpower. Oh, They are the same level. Yeah. Doc, you have some more. Kay tungod sa konteksto sa giyambal wala ni Doc gay na sang panahon ni Pablo mo. No nga ang mga babae way ginakabig nga equal sa mga lalaki. Yeah. Amo na ang culture pero amo na nga ang nakanami kay sa dira nga sila mahimo na nga Kristiyano dawaton nila si Kristo maging kabahin na sila sa iglesia. May ara gid sila nga
ginatawag nga Christian family nga pagasudlan. Lain ang pamilya sa isa ka Kristiyano Yes. kaysa pamilya nga waay sang Dios. Yeah. So amo guro ni ang ginapaintindi kini Yes. Pablo nga Yes. mga kauturan no nga ang pamilya naton bilang mga katawhan sang Dios kinanglan Lain. kaysa pamilya sa mga tao nga way nakakilala sa Dios. Tama. So I believe amo gini ang pinaka gina-emphasize ni Pablo, Yeah. Pastor. Sa iyang sulat sa mga taga-Kolosas, nga iba ka mo yan. In Christ, you are different. Yes. Bisan sa hasta subong, Pastor Doc Raf, hasta subong yan may mga kultura pa sa ibang nga mga nasyon. Nga ang mga babae, inferior. Hindi ka nila pa-eskwelahon. Okay, sa mga trabaho, hindi gidya parehos ang lalaki. Salamat kita diri sa Pilipinas kay there is still an equality. May presidente kita nga babae, may lalaki. Yeah, sa iba na kultura, never gid ang babae mahimo nga leader. Yeah, subordinate gid sila. But sila ni Pablo, now that you are in Christ, we are in Christ. Iba kita ya, different kita ya. There must be, even though submit wives to your husband, pero on the other side, husband, love your wife. Oh, ti kung mag-love kasi mo sawa, hindi na yang na-inferior mo siya. Hindi na yang ginapaidalo mo siya. Hindi na yang glamiton mo lang siya. Yeah, kaya ang gugma nga tunay nagakabig ka palangga, sobra pagani sa imo kaugalingon. Kag may sugpon siya permi. Yes. As to the Lord. Yes, as to Sa Colossus, as is fitting into the Lord. So may ara. So kung hindi man silinga, kung ang bana mo pakamang-kamangon kadara or ano palahubog be or ano Masunod ka lang. masunod-sunod. Kung ano ang kabubuton nga nakaayon sa Plano. Or plano prinsipyo kabubuton sang sa Ginoo. Dios. Amo na nga as for the Lord kinahanglan gid na amo gid na nga sugpon. Pero pastor, bandamo man mga asawa nga maisog mo. Nga sobra pa sa damo nga mga asawa nga maisog mo na nga ginahambalan man sila ni Pablo nga magpasakop lagi sa bana. Voluntarily sa atong leksyon voluntarily subordinating herself. Yes. Voluntaryo nga magpaidalom kay si Kristo amo ang ulo sa iglesia, parehas sang iglesia nga voluntarily nagapaidalom dira kay Kristo. Yeah. Mga asawa, Mm. labi na gid kamo nga under inyong mga bana. Aton respetuhon aton bana because biblically amo na siya nga respetuhon ta, itugyan ta, tagaan ta mga oportunidad nga atong mga bana mag-exercise ang iyang authority. Yes. Agud to nga makita sa mga silingan nga inatunay nga mga Kristiyano because being in Christ is totally different. Direspetuhon ta, i-uplift naman ang atong mga bana, tagaan ta man oportunidad nga mag-exercise sila sang ilang authority as husband. Kay ang laygay nga palanggaon man sang bana ang ilang mga asawa. So, kabay pa nga hagan-haganon ta pag underestimate kag mulay pag sang aton mga bana. Ngat kuhaan na naton sila authority because still they are the head of the family. As Christ the head of the church. Sir John, parents and children, anong imo na talupang dandri? Ako din na tulupang dan pastor nga subong nga ang asawa kag ang bana ang sentro sang relasyon amugid ang Ginoo sa isa ka pamilya. So dapat ang mga kabataan may trainingon man pastor kag ang kabataan dapat magtuman, magrespeto man sa mga ginikanan kag ini sa biblical gid nga prinsipyo sang Ginoo. Yeah. Sa hindi pa kita magpadayon, Doc Rob, Sir John. Ang punto bala, si Pablo naghatag sa mga taga-Kolosas. Kaya nakita ni Pablo, lain niya ang problema sa Philippians. Lain man ang problema sa Kolosas. Ang sa Kolosas siya, isa amo ni ang family. Oh, nga nakita ni Pablo nga daw dapat kidlay kayan. That's why
amo na nga may tawag siya nga code of conduct and ethics in Christ nga dira kay Kristo. Yes, so isa na ang mga kabataan ginikanan aton tatapon ng mga kabataan, train up them in the way they should go. Kay ti siling ni Kristo sa Mateo 17:19-14, they are little children, come unto me, for such is the kingdom of heaven. Yes, no. Amo ni ang isa ka topic ko no mga kautoran nga daw halos failure ang aton nga kaugalingon sometimes ini labi na kay gadalagko Yeah, gani. o giba kung gamay pa subang pa ang bata kay ang tanan mga atensyon ara ano pero ang ikaduha ikatatlo ikaapat daw hindi nagit parehas ang sa subang. Pero the point is, kita nga mga ginikanan may obligasyon no Yes. para sa mga kabataan kag ang relasyon sa sulod sang balay. Kay parehas sa asawa may sugpon mangyapon in the Lord. Para sa Ginoo. Sa aton pa si Pablo sa gyapon nagambal nga ang pamilya nga ara kay Kristo, kinanglan ang may ara ta panahon sa aton mga kabataan. Labi na gid ang adlaw kag aga kag gabi nga worship, no? Ang pagdala sa ila sa simbahan kinanglan ini buluhaton sang amay. Kay gani kustumbre ini ni Job, no? Kada adlaw aton mabasa si Job nagadakop sang karnero para sa iyang mga bata. Ihalad. So, para maghalad no para sa iyang mga kabataan kustumbre ni Job. Ang istorya sang flood nakasentro man ini sa pamilya no ang pamilya nami gid sang istorya kay dalagid ni Noah ang iyang pamilya sa sulod sang arka. Ang sugo sang Dios panahon sa Passover kon madumduman ang mga tatay ang gid ang ginsugo manakop kamo sang karnero para sa inyo pamilya. Ang kada isa ka tawo, tatay gid ginsugo, isa ka tawo magdakop sang karnero para sa ilang nga bata. So I believe ini nga mga practices halin sa Old Testament hasta sa New Testament emphasize ini ni Pablo nga kita nga mga ginikanan sa liwat may dako nga katungdanan sa pagpadako ilabi na gid sa pagpurma sang espiritual nga bahin sang aton kabataan. Yes. Pastor, ang mga bata bala, hindi sila madala sa pangakig. Hindi man sila madala sa mga pagambal. Kundi madala dako ang iyaton influensya sa ilang nakita sa aton. Kung anong ilang nakita sa aton, how faithful we are, ara ang aton influensya, dako ang sermon sa aton mga kabataan. That's why si Pablo, amo gina-emphasize, nga ginikanan, train up your children. Kay ti, sila man kandidato sa langit. Hindi lang kita. Yeah. Ti, kung wala na kita, sino mabulos? And that's the point. Amo na nga, Pastor, makasusubo lang ang butang. Nga ang mga ginikanan, mga Adventista, nag-donate sa lagko ng mga propedad sa iglesia. Sa wala na sila, ang mga kabataan, wala na. Oo. May isa gani ka, kuan nga, ginkuha, ginilaya ang gin-donate sa ila ginikanan. Amo na. Yes. Kay tisiling niya, amon ginikanan, nag-donate niya. Ti karon amon na propedad, amon kwaon, kay kami ng tagiya. And that's makasusubo. Sir Serge. Akong diri madugang pagid, no? Ining Colosas 3:21, Pastor. Although naghambal, naglaygay si Pablo nga triningon tang aton nga mga kabataan in the Lord. Pero may sugpon sa 21 nga naghambal man siya mga amay o sa English pa, fathers, do not provoke your children. Nga, Hindi pa kiga. Hindi pa kiga nga hindi man kita nga amay nga maging kabangdanan man bala nga ang aton nga mga kabataan magpalayo man sa Ginoo. Yeah. Pero Okay. pero Yes. tungod sang mga children's right subong Gani, di medyo may ara naman nga both extreme abi nimo. Extreme nga disiplina, extreme man nga pagka luag sa Bisaya sa Ilonggo, halog. Halog. Pagkadala sang mga kabataan kay ti
Hindi ka na pwede kahnot, hindi ka na Hindi ka na pwede ka bisan ginagmay lang ano no. Pitik. Ang Biblia klaro man na spare your rod. Mga amo na wala ang discipline I think ang word nga disiplina bala kinanglan balance hindi kay sobrahan man ka Religion. Lenient. lenient no sa mga kabataan nga why naman saway-saway kay para hindi lang mga Hindi mga king. Do not provoke. sometimes subong nga panahon hindi ano sang isa ka ginikanan nga ang hindi mo man masakitan ang bata. Pwede kung sawayon mo, labi na kung gampang sang mga gadgets, tapos sawayon mo, maaga pangaki sila. Pero ang importante nga ginhimo mo imo nga responsibilidad kag namigid kung pagkatapos nga ano mapauli mo iya buot kag maampuan ang uli ang pamilya nga Kristohanon. Rayad pastor. And that's correct, Pastor. Kay matuod gid yang ambal sa Biblia nga ang pamilya nga nagapangamuyo, the family that prays together stays together. So, kung hindi sila madala sa hindi sila madala sa pangamuyo. Babatiya ang imong kabataan kung paano ikaw magpangamuyo. And then pinagi they will matats ang ilang work relation, Pastor. This is about slaves and master. Anong imo na kuha diri, Pastor? So, ang konteksto sang pulong sulugoon o kon slaves sa panahon ni Pablo kag sa panahon karon medyo lain man no ang panahon sang mga slaves nga nauso sa western world sa una medyo lain man ang konteksto kay sa panahon ni Jesus sumala sa aton leksyon sa New Testament ang slaves medyo may ara pa mga freedom Yeah. bisa may religious freedom pa sila may ara pa sila nga mga educational freedom nga siling sa aton leksyon may mga slaves gani nga taas pa ang ilang eskwelahan kaysa ila master. But ang pinakapunto no parehas lang kinahanglan equal ang paglantaw naton sa ina nga tao. May ra gid abi nga mga culture pastor nga nga one slave ka way ka nagidya chance nga maangat no magsaka sa status sang imo nga amo bala. Kag amo na dito amo na ang ginatawag nga mga dalits sa India. May ara na siya caste system. Pinakadalom nga kuha mo na ang mga untouchable nga mga tao kag ginaturing na sila nga mga higko nga mga tao sila ang tigkot-kot sa mga amo lang gina ang ilang nga trabaho kag ginapamanas ang amo na ang ginapamana sa mga kabataan ang tod nga magkalamatay na lang so hindi parehas ang treatment sa society. Yeah. It should not, siling ni Pablo, exist sa church. Yeah. Labi na gid kong adlaw nga Sabado. Yeah. Kinahanglan wala sang sulugoon. Yeah. Oh. Kay ang Sabado means rest. Ang meaning sang Sabat is rest. Natuon sa ikapito nga semana, adlaw sa semana. Pero ang iya gid nga meaning inog pahuway. Ti ang Sabado is a rest on social barriers. Yes. Nga sa during Sabado, nga bisan sa isa lang ka adlaw, sa isa ka semana, ang tanan nagpalahulay nga wala sang mataas, wala sang dalagko, wala sang gamay. Ang tanan equal during Sabat. Nga ang doktor makabarong man upod sa janitor, ang helper makasimba upod sa amo. Kag tanan pareho sila na the same equal. Kag ti gani ang Sabado gani kinahanglan niya ang ginikanan amo magbantay sa mga bata. Ang mga timbang amo integante freedom to enjoy the Sabbath. Amo ginatani ang punto gini Pablo. Hindi kay bisan Sabado. Bisan Sabado. Sunod ang sabata, no? Yeah, may panahon pastor. Hindi ko lang nasubo gid ko samtang gawali ko pastor. Tunga-tunga sang wali, bago nag-abot ang mag-asawa. Nga, mga batanon, mga asawa. Ambot nga ang na late sila. Baw, kay wala na pulungkuhan sa tubanga sa likod. Nagmarcha sa tubangan. May nagasunod nga duha ka babae nga naga-uniform. Naka-uniform pa pagbalay. Naga-uniform sang pagka-helper sang timbang.
Ti among kasunod-sunod sang duha man ka bata sa mag-asawa. Daw nasubugid ko nga ang adlaw tani nga nagpahuway. Hindi naton pa uniformohon nga pakilala kita nga tanaw kamo may mga helper kuya na tani let them Dala also. niya gid ang status Iya, niya. dala niya gid ang sa status. church. So gawali ko, affected gid ko. Pero wala ko man sila. But that's the point. Siling ni Apostol Pablo, aton man tatapon ang aton. Equally, may punto kani sa di. Nga give them sa ilang katungod fairly. Okay. Mga master, tagaan nyo sila sa ilang katungod sa sakto. Because they are also created in the image of God. Amen. Yes. And Just and fair yeah, manner. just and fair man. Pareho. Yeah, kung paano ang subo ng subong. Kaya kung diin to ang mga pigado, kulang pang sweldo. Ginabuinan pang sweldo. And that's makasubo. Mga autorang kabay pa, nga sa aton, yung mga Adventista, wala naton ina-practice. Nga, the more nga aton ginabuinan, the more nga aton ginakuhaan, ginatipsingan, ang sakto nga mga benepisyo para sa aton mga timbang. Amo na nga ba sa atong leksyon, Pastor, no, nga no matter how plain ang emphasis, pero it is very hard for us to understand today. Amo na lang, very plain man lang gid ang practical kayo ang Practical emphasis, kayo. pero very hard for us to understand today. Kay bisan gani ako, Mambalta, let's say, Mambalta, tani bisan Sabado wala driver lang. Wala ko driver ka sa conference kung laing adlaw pagka Sabado driver ka lang gyapon. Amo na blaw. It's just you know, hindi na sila nga ano, pero amo na practical eh. Pag tratar sang aton nga isig ka tao sa adlaw nga inog pahuway, Pastor. Yeah. Wala na Bisan gid sa siya. hindi lang sa adlaw inog pahuway. Bisan hindi pa. Oo. Na may pakita tagin nga magkaranon kita, dako kita. May mga timbang ta, may mga ano ta, may mga tao nga dalom sa ato. Oh, kag isa pagit pastor mga Adventista kabay pagid ha. Nga sa aton bla pagkaon, hindi tayo pakanon sa kusina ang aton mga helper. Pakanon ta upod sa aton sa lamisa. Kung anong atong ginakaon, amo man ang atong Amo man nila. pagkaon sa ila. Agud to makita nila ang aton pagkakristohanon. Makita nila ang aton gawali kita kay Kristo then sa sulod sang balay. Hindi makita sa aton mga helper ang aton ginawali nga in Christ everybody is equal. Why nakikita panahon walking in the wisdom? Surgeon, anong imo na talupang dan sa ating nga wibis nga leksyon? Dire Pastor si Pablo naghambal sa aton nga ang aton lesson man mismo nga ang pinaka-importante nga kamatuoran nga aton mabatunan nga magalakat kita nga may kaalam sini amo ang pagbaton kay Ginoong Hesus Yes. bilang aton manuluwas kag pagkabuhi nga ang kabuhi ni Kristo upod ang kamatuoran kag ang knowledge kag ang kaalam sa pag-imply sini sa aton nga adlaw-adlaw nga pagkabuhi dapat makita gid pastor. Yes, Doc. Ang ako na summarize na lang kay way naman Yeah. oras no nga summarize ko ning Wednesday kag Webes nga before ma-appreciate sang tagagawas sumala sa atong leksyon ang aton nga batasan kinanglan ini makita man anay sa sulod sang aton pamilya. Amen. That's No? correct, Kidya. Amo na ang ginambal sa atong leksyon. So ang tambag diri, one, be vigilant in prayer. And then kinanglan wise walk, meaning to say hindi ang wise walk hindi lang intellectual knowledge but rather experiential knowledge nga kinanglan kung ano ang natun-an mo naton ikinabuhi naton. And then the last one here is ang ginatawag gracious speech nga ginahambal ni Pablo. So ang aton pamilya mahimo nga isa ka missionary agency as long as masunod naton ang tambag ni Pablo, hindi mag-inaway ang sige inaway ang bana nga asawa, hindi magsige inaway ang kabataan, hindi bala problemado ang aton mga kabataan sa sulod sa paymalay, kaga ang aton workplace, no? Ini magadulong sa aton sang
sayon lang nga pasiga kag pag-reach out sa aton isig katao. Kan namin, Pastor, pasiga sa aton suga. Kadamo sa aton mga helper nga hindi ginag-adventista pila na katuig. Kadamo sa aton mga silingan na wala ginag-adventista mga kauturan because wala nato na pasiga ang aton mga suga. Sir John, ngayon ko sa imong last take. Para sa katapusan mga kauturan, ang lesson nato nagatudlo sa aton relasyon sa pamilya, sa panimalay o kun sa trabaho man, dapat ini maging sentro kay Kristo. Nga ang aton panimalay maging mahimo siya nga magamay nga langit sa sining nga kalibutan. Yes. Upod man nga ang aton kabuhi mahimo siya nga dako nga kahayag kasiga sa mga wala pa nakakilala kay Kristo. Amen. Yes, Doc. So pagtakop sa aton leksyon no, balik ko sa aton nga title Living with Each Other. Although ang aton leksyon naghambal malisod ang pag-maintain sang relasyon kung kamo permi kalapitanay no. Labi na gid sa mga tao sa palibot nyo, amo ang makakilala sa inyo. Amo na nga siling sang Bible, the prophet has no honor in his own place. No? Amo na nga daw kanami magwali sa layo, pero sa lapit daw kalisod. Kay tungod kay siyempre expose ang aton nga kabuhi sa aton nga palibot. Atong kaluyahon nakita. Aton nga mga kaluyahon nakita, paano kita nagatagdanay. Pero tanan ini mga kauturan, I believe is a challenge, pero without the grace of Jesus Christ, no, hindi naton ini mahimo. Pinaagi lang gid sa grasya ni Kristo, makaangkon kita sang malipayon nga pag-updanay diri sa lupa kag didto man sa langit. Yeah. Mga kauturan, hindi supisyente nga mabalaan ta ang kamaturan. Kay kadamo sa mga katawan kabalos sang what is correct and what is right, yet does not practice that kind of truth, mga kauturan. Ang kanami gid ipasulod ta si Kristo sa aton panimalay, sa aton kaugalingon. Kay kung si Kristo ara sa aton kaugalingon, everything will change. Mga kauturan, so kabay pa nga aton dalon si Kristo sa aton tagsa ka pamilya. Yes, aton sila ipabata, aton mga pamilya pabatunon ta kay Kristo katulad sa kay Zacchaeus nga siling sang Ginoo. Zacchaeus, salvation has come to this house. Hindi lang si Zacchaeus, kundi ang tanan nga ara sa sulod sang balay ni Zacchaeus. Kabataan, umagad, asawa, ginikanan, bilas, mga kauturan. Kung sino ang ara sa sulod sang balay ni Zacchaeus, may kaluwasan. Kabay pa, mangin aton man ini experience. So hindi pa si Pastor Carado, mga kauturan, magatakop sa aton na pagtuon. Sa liwat, ini ang aton mga sponsors. Dr. Erwin and Ruda Hardenico, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Faye Midon Vandes and Ido Vandes, Junjun Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Evieso, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Federo and Ma'am Jenna Federo, Marlene Jimmy Trino and Anile Trino Perdido, Antipaspidad, Marlubel Hirota Lorin, Ladel Labalan Gascon, Hilin Barbasa, Doc, and Ma'am Ivy Hope Balijong. Doc. Mga pangamuyo kita. Amay nga balaan, yara ikaw sa kataasan sa mga langit. Salamat Ginoo sa binsahi nga mo nabatna naman sa sini nga simana nga naghatag sa amon sang kalig-on, pagpainumdom sa amon nga mga kaugalingon nga sa diin amon masarangan ang tanan nga mga challenges pinaagi sa imong grasya. Amay padayon kami nagaampo sa sini nga programa upod sa among mga sponsors. Yes, padayon sila i-bless Ginoo
nga madamo pagid nga blessing magabot kag padayon sila magasuporta sa sini nga programa. Kag kabay pa Ginoo, i-bless man nimo ang tanan namon mga kauturan nga nagapadayon sa pagpamati, pag-share, kabay pa Ginoo nga sa amon nga pagtuon kada semana. Ikaw ang amon daygon kag ang imong ngalan amo ang amon ipataas. Salamat Ginoo nga ikaw nagasabat sa among pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.